Ginpahanumdom ni President Ferdinand Marcos Jr. sa law graduate sa Iloilo nga magpabilin nga malig-on sa ilang nga prinsipyo kag hatagan gid sang igtalupangod ang karakter nga amo suno sa iya ang matuod nga talaksan sang pagkaabogado. Kabahin ini sang keynote address sang presidente sa third commencement exercises sang West Visayas State University College of Law sa La Paz, Iloilo City. Suno kay Marcos, ang propesyon nga napili sa mga abogado ang may katungdanan man para sa mga pigado. Ginpahanumdom sini nga hindi dapat pagpabayan ang mga kubos bangod lamang nga kulang sila sa manggad, impluwensya o kun gahom. Sa tiyon suno sa iya nga nabutang sa mga pagtilaw ang mga institusyon sa pungsod, labi nga importante ang responsibilidad. Ginpahayagban sini nga ang talaksan sang kadalagan hindi lamang amo ang mga kaso nga nadag-an o kun mga posisyon nga ginauyatan, kundi ang pagsalig sang tawo, ang pagkapatas sa propesyon, kag ang pagdemonstrar sang integridad, bisan pa nga wala sang nagalantaw. There is a beautiful quote coined by former President Ramon Magsaysay. He once stated that those who have less in life should have more in law. This is a reminder that your chosen profession carries a responsibility to ensure that the poor, the vulnerable, the marginalized, the disenfranchised are not left without protection simply because they lack wealth or influence or power. At a time when public trust in institutions is tested, responsibility becomes even more important. Your success will not be measured solely by the cases that you win or the positions that you will hold. It will be measured by the confidence that people place in you, by the fairness with which you exercise your profession, and by the integrity you demonstrate even when no one is watching.